man ka Japon. Gabalik Japon. Ang wala magpabakuna, matrangkaso man Japon. Kablo ka anong sikreto sa likod sina? Kinahanglan strong man lang imo immune system. Correct. Matimbang. Damo monolaurin imo Apaw! selula. Kampiyon. Kay once Proteksyon. damo monolaurin imong selula, hindi basta-basta makareplicate ang virus sa imo nga selula. And that monolaurin, kamo research sa monolaurin, hindi mo na makita sa plain D3. Hindi. Makita mo lang na sa D3 Bio. Oo. Tungod kay ang D3 Bio may ara virgin coconut oil. D3 Bio. Ako si Maria. Taas gid katama ang akon nga blood sugar. Nagtesting ako inom sang D3 Bio 1 capsule 3 times a day. Amat-amat balik sa normal ang akong blood sugar. D3 Bio! Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio Health News. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating, sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Atid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News
FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 7:06 na sa ngaga. Oras nga doon sa inyo sang kaaluan sang Mighty C, ang alkaline base nga vitamin C. Sarangkin nga nagpa-detoxify sang mga toxin sang inyo nga lawas. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Tugay na ka ba? Oo, kami. Wala pagyapon. Pero kay sa mo niya, kay di, bes kamunikan kami tala eh. Mauyan pa kami tala ni Captain. Tugay na giniya nga. Wala pa na kayong dalan na mundi. Doon namin na lang yung taramnan para mauslay. Inina ang tion ngay palabot sa kahanginan. Mga reklamo nga dapat pamatian. Mga problema nga dapat solusyonan. Ireklamo mo sa K5. Pagpangabuso may ginapaboran nga mga opisyalis ang gobyerno. Ginatapakan nga mga kinamatarong sang tagsa ka mga individual. Mga sektor nga nagasinggitan sang patas nga pagtratar. Aton ipalabot sa nakatungda kag diskusyonan sa kahanginan. Diri lang sa Ireklamo mo sa K5. Balita kag reklamo. Ireklamo mo sa K5. Mayad-ayad nga aga, mga ka-K5. Good morning sa mga pinaranggan naton sa pitotanan ka mga distrito sang syudad. Kag 43 ka mga kabanuanan sa probinsya sang Iloilo. Kag siyempre sa syudad sang Pasig. Sa aton niya K5 Iloilo Solid Supporters, Taxi, WPTC Patrollers, K5 International Funds Club. Sa aton niya listeners kag viewers abroad. Mapad-jeepney, tricycle, e-bike drivers. Siyempre sa ato niya merkado publiko nagabaligya o tanuga isda manok kag baboy. Kag sa din man kuto manabutan sa ato niya pagwaragwag subo nga adlaw sang Domingo, Hunyo 15 na kita sa tuig 2025. Welcome
sa ereklamo mo sa K5. Kag siyempre ako inyong alagad ka K5 Aaron Rifoyo. Siyempre mga kabanan, ato naman karon pagkadiskusyonan ang mga makakalatol sa ulong reklamo, isyu, mga pasaway sa palibot kag mga balita lokal, nasyonal kag international, mga ka K5. Ang palihog i-share no nga aton nga live agod nga mahimuloan man sa iba naton nga kauturan ang pagkadiskusyonan naton karon nga mga reklamo mungkin na palabot sa aton nga mga kauturan diri sa may syudad man o kon probinsya sa Iloilo, mga ka K5. Kamusta kamo subong? Kamusta ang inyong Domingo nga adlaw? Time na subong no sa pagbanding family day. Tupod sa aton nga pinalangga nga mga papa, tatay, daddy. Ano man ang tawag sa inyo sa inyong nga mga ginikanan da, no? Nga lalaki or tatay nyo. Happy Father's Day sa aton nga mga mapisan, dedikado kag mapinalanggaon nga papa, tatay, daddy. No, sa mga tigpalamati naton, i-treat nyo sila subong, i-surprise ninyo, o ano naman gusto nyo nga nung makita niya, no? Or palipay sa iya subong nga Domingo nga adlaw, mga ka-K5. Hindi kayo makalipat no, nga magsimba kita, magpangamuyo, magpasalamat sa mga grasya, no? Nga nabato naton, mga ka-K5. Good morning kay Ma'am Donnie or Danny Labrador, or kay Sir Danny Labrador, kay K5 Von Carlo, no? Sa K5 sa aton niya K5 News FM Pasig City, kay Sir Jesse James Garviles, aron pamahaw ta hello sa batsuya ni Selfa Garviles man sa Yalapos, gapamahaw kami din ni Baby Jade Aron. Okay sir, it well. Okay, Mambing Space Jake, na rin shoutong sa aton yung mga grupo da, no, nga security guard sang Western Institute of Technology. Now, nahidlaw kita sa aton yung mga grupo ng mga gwardyada. No, kay sa klase, bakasyon, makita na kita sa Japon, mga ma'am kag sir sa 26, diba na? Propaway, tanay. Importante, nakapa-enroll na kita, secure na nga aton yung enrollment, ready na kita magsulod sa bukas klase. So, sa mga tagparamati naton. Good morning dra sa mga listeners naton sa Barangay Katilingban Molo, sa San Pedro Molo, sa Kasing-Kasing Molo, sa Barangay San Juan Molo. Sa aton nga grupo, nalipat kita sa pangalan niya, try si Manwang, try si ka-driver na Perme, gini sa Kabugno. Nalipat kita sa pangalan niya. Basta taga San Juan Molo, ni siya good morning sa imonong. Si Ma'am Vera, sang taga San Juan, kay Pakas Bots Florentino, nagatutok man sa aton. Nagahapyaw-hapyaw man sa aton yung programa. Sir, good morning Pakas. Kay sa kapulisan naton, no, sa Bugos nga police station, kumarin sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ka mga police station diri sa may Iloilo City. Good morning sa inyo mga ma'am kag sir, ng mga kapulisan naton sa mga makitantan nga tagsa-tagsa ka mga palibot, tagsa ka mga kanto, makita nato nag-posting ang inang mga patrol vehicle, mga ka-K5 ini sa pagpatuman sa 3 to 5 ka mga minutos nga makaresponde ginayon sa concern sa mga pumunuyo, no, pinagi sa pagpatawag sa muna, no, nga ginasiling ni Chief PNP Chinal Torre III, magtawag lang sa 911 mga ka-K5 o kon bisan ka naman nawag ka lang di sa Conrias lokal, pwede ka makapanawag di sa aton yung mga police station kung saan man ang imong jurisdiction or distrito, mga kabyanan. Good morning kay Sir Ricky Manaay. Sir, happy Father's Day. God bless. Happy Father's Day sa mga managani, no, sa mga manog tatay, sa nagatindog nga tatay. Happy Father's Day, no? Gani hindi ka magkalipat gid mag-inom sang Mighty C, no, ang alkaline-based nga vitamin C. Sarang ni siya nagpapabaskog sa aton immune system, kaya nagapahilway man sa aton nga lawas sa posible mga balatian, no. Kung luyag nyo naman nga mag-detoxify, no, sang toxin sa inyong lawas, kag kung nabudayan ka mo sa pagpamuhin, mahiligon ka magkape pero may diabetes ka, ang ma-recommend naton sa inyo, wala na sa iban pa among DTX coffee mix, no, kabalo ka mumayara na sa sang cup nga ampare extract, sugar cane extract, chia seeds,
mga ka-K5. Wala ganing inasiling naton, may kape ka na, naka-detox ka pa. Standby sa subong nga magtinoon, kuha naton ang situation report gikan sa may kuha naton ang sitwasyon sa palibot, no? Kaupod kay K5 Karen Badilla. No? Check naton ang palibot ta, kamusta, nagabasa-basa bala ang dalan naton, may mga activities bala, no, nga makita naton sa dalanon. Kag ti pamanguton naman sa K5 Karen sa paglibot-libot niya, mabudlay lang may mga dalan bala nga nagabuho-buho or may mga taklob abisan drainage kado kantilado kay ti bisaton niya paglibot sa porsyon diri sa mga molo. Why tama mabalikan diri sa may area sang Infante kay may ginreklamo sa aton tong mga kabanan nga ang taklob yun abla dami nagasangal to nga flat bar amon nang nabutang sa edge sang taklob sa drainage. So muna balikan naton kamusta na to ayahan king kay unibla sino nag-akto sa mga kabilan naton o sisaon naton ini, no, kay ti sa mga naglabay man nga mga tinion ginisa-isa ta gidabi, no, sa kutob sa mga major areas lang gid or sa mga panguna nga mga kalsada bala, no, diri Pamulo, Pamandoriao, pa diversion abi mga kalabanan bala nga ginalabayan ginalagawan sa mga otoran naton ti may mga kitaan kita nga mga taklob ti kun ng plastar di bala sa drainage na may ara sang duwa ka taklob na then may ara sang daw gurod-gurod na sa blaga pa mga flat bar na blaga pa malipot nagasirbi nga daw surungawan di makita naton to mga kabanan nga may mga nagkalahukas may nagkalagope so posible abi, no, nga ginalabayan sang mga sarakyan rason nga tinagkakaklaguba siya. So this time yan ang naka-standby na sa linyas ka K5 Karen Badilla, ka K5 Karen sa situation report. Standby. K5 News FM Live Report. 5 aron sa lang. K5 aron sa subong ang nagainulan sa aton, no, nagabitay ang init. Akakete pa lang ka K5 aron ti sa aton man diri nga paglibot-libot sa syudad sang Iloilo, especially diri wala sa may area sang city proper ka K5 aron. Damo-damo ang mga salakyan, private man o kung di pang pasahero ka K5 aron ang K5 aron ang iban diri nagapadulong sa simbahan, ang iban ti kung diin man dira ka K5 aron, no, especially nga Father's Day sa Subong, di syempre lauman tagid karon ka K5 aron nga medyo damhulo damo ang mga tawo sa mall naton ka K5 aron. Agud man syempre nga mag-celebrate man sang Father's Day upod ya ang aton nga mga amay ka K5 aron, pero ang sa kabugusan nga mag-observe naton diri sa syudad sang Iloilo ang sitwasyon ti matawhay gid ka K5 aron kay nasa nga may ara lang sang gamay nga program kung hindi ko masala dito sa may provincial capital do may bike fest dito ka K5 aron nga gina-view ka K5 aron, no, pero yung baluon ta na kung base sa subong may mga activities diri sa syudad nga ti maka-affect man, no, sa aton yang trapiko sa deriya ka K5 aron. Pero kung may ara man sa mga activities nga ginapatigayon, syempre ang aton nga katapo sang PPMO ka K5 aron sa pagpanguna ni retired Colonel Uldarico Garbanzos, man nila ka K5 aron before mag-start ang mga programs or activities di mga pila pa na kaadlaw may mga tikang na sila nga ginahimo para tawhay ang flow sang aton nga trapiko ka K5 aron diri sa syudad sang Iloilo. May mga alternatives sila nga mga dalan nga ginapaagyan ka K5 aron, especially kung ang mga major streets naton lang hindi maagyan bangod sa mga activities. Di may mga alternatibo man kita nga mga dalanon nga ginapaagyan sang aton nga mga otoridad ka K5 aron. Yes, speaking sa mga activities sa dalanon naton sa K5 Karen, klase man sa paglibot-libot mo ka K5 Karen, may mga nakitaan kami nga mga dalan sa syudad nga may mga buho-buho bla ka K5 Karen, kantilado blang pagplastar sa dalan. Ati damo gid ka K5 aron, especially diri mula sa may city proper, sa may mga ginabalik sa may downtown o kung ano yung tawag sa may Chinatown ginagawa K5 aron, di ba may arko na da. Kung going ka sa may Fermin Caram Avenue ka K5 aron,
pakita mo magnabay kada naga-undag-undag ang aton nga patrol kay ti ang anubla di mga buho-buho kasi Nice. 5 araw pero kahapon nagnabay kita dito bla sa may likod sa Mulyeloni going pa Campo Delgado ka 5 araw may isa ta to ka or may portion sang dalan nga nalabyan kita ka K5 aron no nga dalom ang buho pero may signage ka K5 aron nga ginabutang temo niyang husto ka K5 aron nga ginabutangan blas ang signage nga ti ang ini siya nga portion sang dalan may dako nga buho nga ti makahatag sang huol sa mga motorista kung labyan ka K5 aron pero sa kalabanan gid nga makita naton diri ka K5 aron nga mga dalanon nga may amo na nga sitwasyon di do wala gid sang signage ti kung ikaw yang nga motorista wala naga-focus maayos sa pag-drive mo ya ka K5 aron ti kagid di maunlag kagid ka K5 aron amo ni ang buho-buho nga medyo masakit ni hindi niya kalam nga buho ining masakit ka sahi isang buho-buho kadalan kun nga dara sa may dalam gid man da sa Filipino-Chinese Arc dara ka K5 Karen sa pagkapuerte nga kantilado nga dalan kay kon bagwanon ka lang ya maglabay dira kag gatanga ka man nimo yabe et sigurado gid magraguba ng imong ruida sa imong motorsiklo kon sakyan abi kon bagwanon ka lang katuod ka K5 Karen ti amo ning tawag lang ginapabugal gid syudad naton pero ti kung may mga dalan binga sa pagkadugay dada nga gubaon ang dalan may mga buho-buho ka K5 Karen importante tanay no makayon isang aton nga natong danda kag mapadayaw tagid ba nga mabisan niya dalan naton di niya buho ya ang gabuho lang ang di ba ka K5 Karen. Yes, correct. Kita mo na gading ginambal nila bala ka K5 aron pero syempre hindi taman ni mabindihan no ang especially yung mga expert sa patagya sang pagkayuhay sang dalanon pero damo nagahambal nga ang mga dalan ka K5 aron nga hindi guba ginaguba para kay ukon ang mga guba nga dalan nga dapat kalay ukon wala ginasapa ko kon ginatandog ka K5 aron. Yes, aboged ka K5 Karen do pagpalangka sila ba ka K5 Karen di ba? Hindi mo maintindihan? Hindi mo maintindihan? Hindi maintindihan kapin pagidkon. Ay gina ka bratsagon sa K5 Karen? Kayo man tapos gubon? Wow, bote K5 Karen. May term ko na sa una mo nga kaso kay nalipat na ko bikido hindi abilang life ang gina-prioritize ko subong chat. Aba. Ay abaw. Nalipat ako sa may term na da. Si Kaki 5G sod ka balo na guro ko nanon ang term na guro kay posipos sa ginana. Alam mo ang term kay 5 Jason. Ang vlog gugma mo nga do hindi ko maintindihan, di mo mapakpan. Ano na ganing term ba? Nalalipat ako kay 5 aron basta ara siya sa puntas ang dila ko. Sige lang. Ati sige Kaki 5 Karen, madamo ko salamat sa imong situational report. Luyag ko lang tamyaw no ang akon nga amay nga happy Father's Day sa subong no. Kag sa imo man no nga amay ka K5 aron kag sa tanan nga mga tatay sang K5 News FM Iloilo, especially sa kay Doc Ramel Uy no. Happy Father's Day Doc sa aton nga mga amay diriya sa K5 News FM Iloilo. Ini nga situation report ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka K5 healthy coffee ini nga nagahatag sa maayong nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patron si K5 Jason Talaron, ini man si K5 Karen Badilla para sa kampyon nga balita sa bisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. 5 News FM Live Report. Kag mga K5 dapat yan naton ang situation report ni K5 Karen Badilla. So mura kisa ginaulik dantaman kung nara kita sa patron kalibot kita no. So kita nga reporter man makita naton no mga problema sa darano naton. Masalin naton nga tindo kahuluya gid no ti kalabanan di iban subong kadamo sa nagapangayaw diri sa Iloilo City. Ti ibanda ka pamasyar man sa portion sa Calle Real o iba nagkakanto dira sa Plaza Libertad hindi kanya manigar nga hindi sila kalabay dira sa Filipino-Chinese Arc mga K5 or dira mismo sa portion sang Socorro
no, ti kantilado sandalan so kalaway para sa mga bisita naton. So dapat mo natani bala no, ang mga dalan naton ti pigon taman no kay ti isa ni sa nagaserbe karga patimaan nga kung ano kaugwad sa nga ekonomiya sa nga Iloilo City o ano kaugwad sa katahom sa aton nga syudad. So dapat matahom man ang syudad ang dalanon sa syudad naton. No kay ti mo ning pinaka the best sa Balatsagon kung nagabiyahe ka pa sunod sa isa ka syudad or sa isa ka banwa, masiling mo ya nga sa dalan palang hipig na, no? Ano pagidayhan sa sunod sang syudad? Sa mga tigpati naton. Good morning kay Mama Apple Yap Tabataasan. Good morning, shout out Mocor Tribals Companies, especially kay Bing Lutero Tan, kay William Tan, kay Wilson Jan Tan from Apple Tabataasan, from Tubungan, Iloilo. Good morning kay Sir Ivy Constantino. Good morning kay K5. Pa-shoutout sa Constantino Ivy's watching. Si Pio Campos, thank you. Kay Raps sa RS Taquachero. Good morning sir. Happy Father's Day to all tatay. Kay Ma'am Bangs PSJ, happy Father's Day. Thank you again. Kay Ma'am Zida Kao Manikan. Good morning. Kag mga ka-K5 para na sa aton yung mga headlines. Headlines nga mga reklamo agad padala sa aton sa nga aton nga mga sulid nga batig pramati. Barangay Tanod sa distrito sang Molo. Ginapatihan nagapang-abusar. Baha sa isa ka barangay sa Banwasang San Miguel. Ginpahayag isa na katuig nagatiner. Mga wiring nga nagawayway sa isa ka subdivision sa distrito sang Haro. Ginareklamo. Ato ni napagkatutukan sa madugay mga kabiyanan, kagini nga mga headlines sa ginadulong man sa Kalwan sa nga Klinika DTX 500 no may arasa sang ampalay ribs with sugar cane extract isa ka herbal food supplement ambot siligon. Wala sa sanghalo nga mga chemical, puro natural mga kabinan, but kag isa na nagapatamaan nga wala sang side effects. Sarang yan nga mapatapda nga aton nga diabetes, kidney, liver problem, kag nga aton nga rayuma o kun arthritis mga ka-K5. This time ko naton sa K5 EJ Cordoba ang reklamo ni siya no ang naduloon ni K5 Cordoba gikan sa Mayharo ining mga wiring nga nagawayway sa isa ka subdivision mga kabyanan tiamo ni tungod nagawayway gin reklamo sa aton pero tama naton kung bala ining wiring ni may may perwisyo bala nga mga motorista dira sa Rakyan may nagkanasabit na bala nung prestada sinisang san opa ni no gawayway inang wiring sa sinang nasambitan or sa isa ka subdivision dira sa Mayharo agod nga sa pagpadangan sa aton di agod nga gaan taman no sa nga atensyon or kag mapalabot man sa natong daan nga munigli no mang sitwasyon sa ilang lugar dira mga kaibigan. Sa linya naka-standby na sa K5 EJ Cordoba, standby. K5 News FM Live Report. Yes, K5 Baron, good morning. Good morning, K5 EJ. Isa na naman K5 Baron, no, ka problema ang ginpalabot sa ato, no, kung sabihin, no, ang amo sini nga problema K5 Baron, mga wiring balasang telco ni K5 Baron, no, na nagawayway diri sa isa ka subdivision sa distrito sang Haro, no. Kung sabihin K5 Baron, matandaan naton nga may nagluntad diri nga sunog sang nagligad lang inadlaw K5 Baron kaga nabudlayan ang aton nga katapos ang Bureau of Fire Protection nga magsulod kay tungod nga ang wiring ni K5 Baron nagawayway ti sangit sa fire truck wala sunod diri sa pagpangusisa naton K5 Baron, no, malapit na ini 3 ka bulan nga ginareklamo nila sa mga tumuluyo diri sa isa ka subdivision apang napalagpot naman nito na sa mga barangay officials kuno K5 Baron napalagpot naman, no, pero wala gid sang aksyon K5 Baron ang amo sini nga problema nga kung sa diin napalabot naman ini kuno sa iya ka dakong ang kumpanyang tagiya sinisang mga wiring ni K5 Baron pero wala sa gihapon maaksyonan. Mga pumuloyo dire labi na ang nasunugan sang mantigan K5 Baron nagareklamo kay ang pagresponde wala sang Bureau of Fire Protection
na-delay kay tungod nga ang wiring nagawayway kag temporaryo lang ini gani agin tukod-tukuran sang nagligad kay 5 aron, tukod-tukuran sang kawayan kung makita nato no. Tama gid ka nubo kay 5 aron. Amo gani. Sa di ini gani nga barangay kay 5 EJ sa nagnuntad niyang sunog ni. Sa barangay MH del Pilar Haro. Okay. Sa pag tawag sina sa pagpaliko mo gida pakadto sa police station inang gurong likuan dara no. Okay kay 5 EJ. Isa gali ka fire truck ang nasangit na dong iyan nga puntayan nito sa buli nga portion sa likod na nagkasangit ni sa wiring no kapakita naton sa video mga kabyanan so mo rin padala sa aton. So posible ano ko nung nagapanagyan ni sang wiring yan ka telecommunications o kon iya ka more power abi. Iya ka telco ka kay 5 aron. Iya ka telco. Ano nga telco ni ka kay 5 EJ? Amo pa na kay 5 aron ang gina-verify nato no kay kadamo abi sang wiring hindi mabalaan kun ano gid nga kumpanya sini kay 5 aron ang nagapanagiyas sang mga wiring nga ini. So base sa nagpalabot sa aton sang reklamo nakuha naman nila ko no na address sa mga barangay officials apang wala man sa gyapon aksyonan. Ini nga problema kay 5 aron malapit na ini kuno sa 3 ka bulan. Wala gyapon aksyonan kay 5 aron. Yes, kay 5 EJ. Ati kung namo sina ako nagpalabot sa barangay kaga barangay naman iya ang natong danda ti mahimo nga ipalabot man sa kung sino man o ano man nga kompanya dara kay 5 EJ kag i-troubleshoot nila ini kagatagan sa solusyon kung mapataas-taas ka ba o kon basi kay 5 EJ sa brobag open posible basi kung taas maning pagplastar ya o naka-elevate pa ning hindi makasangit na sa nagalabay nga truck abi or kangay diri sa fire truck. Basi bala sa dalayon sa kadugayon so basi kung nagaluyon siya bala nagaluyon siya tungod sa kabugat sang wiring kag ti siyempre wiring ni ulanan initan may posibilidad gid ka kay 5 EJ nga mag ano ni no mag lunay or magluyaning mga ang nakabanting ni sa iya or nakahigot sa magtimbang nga poste abi ka kay 5 EJ posible rason nga nagwayway ini siya no. Kung sa ilang nga trabaho ko ng taon, hindi man sila rin magbutang sa alang-alang nga pagplastar sa kataason sa ilang wiring, pero may best nga nagalabay nga mga inadlaw nga pagbutang mo inaiya, may posibilidad nga magluyon gid na no. Kay ti siyempre wiring ano man sa bakod yuman siya, pero ti hindi may stress tanto, hindi hasta sano nga bakod siya. May ara man nga ti labayan sa sang ulan kag init bagyo abi posible nga maglunay ina siya no or magpigado bla ang paghigyot sa iya kag dugang sa nagadugay posible basi ko nagabugat sa ka kay 5 EJ pero ti ang punto naton dire nga kun may ara or kun ma-confirm gid man nga iya ni Katelco kag ti isa ini sa kanegosyo kun naganegosyo gani dapat obligado man sila bala no nga nagtawag sina ginatawag ba nga maintenance no sa tanang nga negosyo ara na ang tinaga nga maintenance kung negosyante ka sa kangay sini before na sila mag-install gina-secure man nila gina-check up man nilang area ni kung anong prestada so mo manatani kaangay nga nan tawon pagtapos install ng tawon kung nagdugay na ng tawon na sitwasyon no kung bala nakaperwisyo nagloyon bala nagloyloy nagwayway bala ang mga wire kagin pakabit ato so yung maintenance naton sa mga taga telco da nga tiya mo ning namtang ni sa allegedly no inyo ni sa telco pero hindi lang matumod kung di pa matumod sa karon kay gina-verify pa ni kay 5 EJ Cordoba kung ano nga kompanya ang nagapanagya sa sining mga wiring so mo ni tani ginapalapot sang pumuloyo nga kon ginapalayo law kon palayo lang away taniya ginapangayo nga ti may emerhensya example abi fire truck tanawang fire truck ti consider na ganiya nga mataas mga kabyanan kay ting iya nga mga storage da iya nga mga tangke sang tubig da ti dapat maka amo nang prestada mo nang pastar sang fire truck naton so makit-an nga ang punta ni sang fire truck ang daw posible ini ang daw anong tago na ang daw presbitan sa tubig na baka kay 5 EJ kung anong tawag da naripat kita amo nagsangit sa wiring ni
So alangan man ang fire truck, amo nang ma-adjust kisa kumpara ni sa mga wiring ni siyang telco. Ako parang hindi sa magsangit, no? So do ka salaman. So kung mas mayo ni tani ka K5VJ, mas mayo ni tani nga ginaminan sila ni, no? From time to time or may kada weekly sila abi nga pag-check up ni sang ilang mga linya. Kag ti ko may makita sila biga kapaltahan nga daw delikado sa nagalabay dira nga mga sarakyan, i-maintenance nila no pa taas-taason nila kay ti sumadamdaman aton sa K5EJ sa nagapamasar kita sa police station 9 dira ginatukuran na ni gani sang kawayan ni. Ginatukuran na sang kawayan para nga hindi magloy-loy sang husto kag hindi makasangit ang mga manugbo pag mga salakyan hilabi na gid sa mga motorsiklo dira mga K5 naton. So amo na panawagan naton kung kay sino man no, mga ka-K5 kay ti ano nga kumpanya ni siya kay ti una best gen palabot na rin siya mga pumunuyo dira sa ilang barangay kung ang ining reklamo pero ti posible ang barangay pwede basi kung yung palabot naman nila ni sa natungdan isang kumpanya ka-K5EJ. Gani kay K5 no, kung makita naton kay kita nakalabay man dira sa nagligad no, ang gintukod bala nga kawayan arapan hamtang sa tunga sang kalsada kay K5 kaga hindi lang delikado sa mga dalagko nga salakyan apang sa aton bala kay K5 nga mga kauturan nga nagabiyahe sang e-bike tama gid ka delikado labi na kung gabi kay ti posibilidad din nga dako nga posibilidad mabungguan nila ang kawayan kay tungod nga aran hamtang sa tunga sang kalsada kay K5 Yes, importante, way pa man din na aksidente ka K5EJ? So far ka K5 wala pa man, pero hindi na pagulaton bala tani isang natungdan nga may matabo kang disgrasya, agod sila mag-aksyon ka K5 Amo lang ang gusto palapot sa tumuluyo sa subdivision ka K5 kag sa mga motorista man kay di nila masigurado, sa base gulpi lang po nga magbigay ang mga kuryente nga nila kay tuman kanamo na kay K5 Amo gani. Ati sige kay K5EJ. Muna i-follow up naton kay Kap dira kay Kap Palomo nasakpan sa barangay MH del Pilar Haro ining reklamo kung bala na palabot nila kag anong response no sa telco company nga ini. Kay balon taman sa K5EJ kung sino o ano nga kompanya ang nagapanag-iya o kung nagapanag-iya sa sining mga linya ni sang kuryente ka K5EJ. Yes, ka K5 tingwa laboton naton si Kap Palomo subong no kag kuhaon naton ang side niya kung napalapot na ini sa natunggan ka K5 Sige ka K5EJ, salamat sa imong kampiyon nga report. Sige ka K5 no, ang ini nga balita no ginadulong isin niyo sa kaluwan sa D3 Bayo para sa ubusin po nila na trangkaso mag D3 Bayo. Live nagikan diri sa distrito sang Haro. Initi ka K5EJ ko para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM Live Report. Napatian ang report or ang reklamo nga na baton ni K5EJ Cordoba ining nahunungod sa mga wiring no mga K5 ngati kon anong tawon to nagaluy siya tapos may video ngati galabay to dito ang actually gamay na siya nga fire truck sang fire station sa Iloilo City pero ti makitaan ninyo no ngati naghawid or nakasabit dito no ang linya sang kuryente mga K5 no kung mga wiring nila nagawayway siya so delikado gid sa may mga kaangay nga kataason sa truck nga nagalabay dira sa sinang area. Good morning kay Ma'am Apple Diap Tabasan kay Sir Balansa Canoy RG. Sir, good morning sa aton niya mobile taxi patrollers nga nagatutok sa aton. Good morning kay Kagawad mo ni Jane Rifollo no, sa barangay Taslan, San Joaquin, Iloilo. Sa mga Simulaba family dira, sa mga Barangco family, sa kasabay na family dira, mga Sibanta family, no, katutok man sa aton.
Sanday Kapa Iver sa Kilaya nagatutok man sa aton. Kay Sir John Ray Valdevarona nagarantaw pa dire sa may Banwa sa Dingle. Kay Sir Danny Labrador. Good morning kay Pamahot sa Batsuyan. Thank you sir. Kay Talo, good morning. Kay Sir Kotkenong Edren, nagalantaw sa aton or nagapamati man sa aton Edren Salay. Si Edson Dingkong. Sa tindada sa Barangay Cateringban Molo, Happy Market Day sa inyo. No? Market Day dra subong sa Barangay Cateringban. Okay, sa mga K5 naton, this time, i-check ta. Actually, 3 ni kabilog ang reklamo sa aton ini, pero ti ilang tawon naton kung sino ang available, no? Diri sa mga reklamo sa mga K5 naton, ari kay tawagan naton ini. Okay, i-plastaro na ni K5 Lawrence kung sino ang pwede matawagan sa ila ini. Una-una na naton ining sa San Juan Molo, no? Mga kabyanan, ining isa ka barangay tanod, no? Sa isa ka distrito sa Molo, ginapatihan nagabusar mga K5. So amo nang tawagan naton sa karon, ginaplaster ka K5 Lawrence. Okay. Yara na sa K5 Lawrence. Okay, amo na ay actually no, 3 ka mga reklamo ang padala sa aton. Para ti nag-provide man ini mga tagreklamo sa ilang mga cellphone number manakpaan naton gina-try karon, no? Nalapot ni K5 Lawrence Espia Soliman ang yes, ang standby mga kabyanan, ginalabot karon, no, ni K5 Lawrence Espia Soliman ang reklamo ni, no, bakon mo ginaligar barangay tanod ni ang dra sa distrito sa Molo nga ginapatihan nagabusar kuno da, so tiyan mo na ibalon ta sa kaundan sang reklamo mga K5, no, pag-share live naton sa mga tagparamatita kung yung may baluan nila karon ang ining reklamo naman, no, nga palapot sa aton subong adlaw sa Domingo mga K5. Good morning sa kay Ma'am Biggs PSJ, no? Kay Ma'am Zinaida Kaumanikan. Okay. Kay Sir Toto Delsda, no? Kay Ma'am Apple Diap Batasan, no? Nga aton niya mga solid listeners, no? Dira sa may Banwasang Tubungan. Kay Sir John sa Banwasang Tubungan, dira nagatutok man sa aton. Good morning kay Ma'am April Joy. Kay Ma'am April Joy Cartagena Florentino. No, good morning. Happy Father's Day kay Papa Edgar Florentino, Bro Joy Mar Cartagena, Tatay Antonio, Ricky, kay Benji Florentino. Thank you po. Okay. Nagaway siya nagkasabat. Kay sa ikaduwa na lang gulo ka kay 5 Lawrence. Ining baha bala sa isa ka barangay sa Banwas sa San Miguel. Ining isa ka tuig na bala, no? Nagatiner. Okay, way siya nagasabat. So basi ko natulugan kung tagreklamo ta. Wow, patawara. No, nami tani ning reklamo kay ti allegedly isa ka barangay tanod. Ang according sa iya nagapang abusar. Actually may conversation kita sa iya. We have screenshots man. Pero dito ka brief lang gawa, no, sa iya nga mga information naging pangbuyan sa alleged nga barangay tanod nga pang abusar, no. Do may mga sensitive dito siya nga mga wordings nga pagwa, no, but kinana naton siyang tingog tanit niya, no, para mas klaro mag-confirm
mga ka-K5. No, kabalo ka mo nga daan, once kung akig-akig ka, may mabuyan ka na yung mga tinaga nga at the end of the day, mahinulsulan mo siya bala, no? Once ka makabugtaw ka sa kaakig, mga ka-K5. So, umuna, away naton, ginmit lang anay, ining mga sensitive ka mga wordings niya, nga gin pang, okay, sabat? Sige, mga ka-K5, amo na siyang reklamo na naton, ining gin pahayag, no? Baha sa isa ka barangay sa Banawas ng San Miguel, mga kapanan, no? Amo na siyang reklamo, no? Nga baha sa isa ka barangay sa Banawas ng San Miguel, gin pahayag, o kung ginapasuni isa nagka-tuig garagatiner, karon yari sa linya ay tagreklamo naton. Hello, ma'am, sir, good morning. Good morning, sir. Sir, good morning. Ako gali si K5 Aaron Refollo. Welcome, sir, sa reklamo mo sa K5. Sir. Okay. Sir, ano ganing imong nickname? Hello, sir. Sir, ano ganing imong nickname gani, sir? Hello, sir. Ano ganing imong alias? Hello, sir. Okay. Nagka-problema sa signal naton mga kabinan. So, ginaplastar ka rin ni K5 Lawrence Espea Soliman ang linya no, sa naton nga tag-reklamo mga ka-K5. Okay, naka-plaster na mga K5. Okay, good morning da kay Mama Aisha Aman, no? Okay, naka-balik na ang linya natin sa tag-reklamo. Okay. Hello, sir, good morning. Good morning, sir. Sir, ano ganin mo nga alias gani, sir, nickname? Si Parikoy lang, sir. San Miguel. Okay, sir, Parikoy. Sir, Parikoy, nakalabot ni sa amon inyong reklamo ining ginaligar, sir. Isa na katuig na kuno, sir, ining baha sa inyong lugar dira. Magalapit na, sir, sa katuig. Okay, lapit siya sa katuig. Sir, sugidi kami, sir, paano abi nga nagbaha? Kag paano abi nga do wala gid nagaubasan ng tubig sa inyo? Kay ginsira, sir, sang tagiya, tapos reklamo naman namon. Ang problema kay ang barangay do ay man maging solusyon nga mayo. Tapos nakapalabot mo kami sa DPWH. Di gaulat malang siya sa aksyon barangay o sang diri sa munisipyo diri. Di managwan year na grabe nang antos na mo nga pumuluyo diri ti wala gid sila gaulat do ay gid sir sang maginubra nga proyekto sa amon di. Okay, ano gani nga barangay gani, sir? Bali ni sir sa San Jose, San Miguel, Zone 1 sa Langka Street sa Suliba compound diri sa may piyak. Okay, so bali sulod doon ginadrang inyo, sir? Bali, hindi man sa tanto nga sulod doon, sir, pero stuck in tubig, sir, kaya wala ginang drainage sa function, sir. Okay, so bali, ang inyo nga lugar, may ara sa isang drainage? Oo, pero ginsira nila, sir, tapos sala ang ginsolusyonan, pero wala gin sir, sang pamagin, sir, pero sa amon, sir, wala gin buo, sir. Okay, ang anong namin mo, sir, nga sala, sino nagpasirada, sir? Ang tagiya sa piyak nga lute, sir. Amot yung amon sitwasyon sang amon di lugar diri nga kami sa likod Okay, sa piyak dito nga lote, sir, ano to mayara to sang establishmento abi or balay lang gid sa abi nga gin patukod man? Baligin papadiran na lang, sir. Okay. Pero sir, ang inyo nga sitwasyon inang tubig dira, mang san ogid abi, so matandaan mong tuig nga daw nag-start sa pa ni sir? September September o August last week. So dira sir nag-start August 2024 pa. Oo, naman kami sa barangay, nagperma ng mga petisyon nila, sir. Dito wala man tanan aksyon.
Okay. So bali kanto na kamo sir sa barangay, nakapetisyon Bali abi. bali ang sir, nagpadala na sila sir sang mga sir, sang pilarmaan nga para nga ipapirmahan ng kutob sa affected ng mga balay. Okay, tapos anong ginpasalig nila? May ginambal sila abi sir nga masolusyonan nila. Wala man sila sir may ginaksyon mas bali mo na nga wala taton na lang budget na subong sir mamanyera sir stagnant di buter subong. Okay, so skiluluoy yung puwerte. So bali sir, oo. Sa inyo Tapos, nga. Okay sir. Sa may amon sir lugar sir kami na ganit sir matumato bro na latayan para hindi na may makaubog sa Danao di. Okay. So bali sir ang inyo dira kon estimate sir pagwa sa dalan anong pilang ginabanta mo sir nga ang anta dyan sa distansya? Bali mga ni sir mga butang ta almost mga 100 meters sobra man guro sir. Okay, malayo man. Oo, that's why sir nga hindi sir man kada mag-ulan lang gamay sir sulod pa sa balay. Okay. So bali estimated 100 meters sa 100 meters sir may mga latayan na kamuda abi pagwa sa dalan pero hindi ka mo magkalabasa sang baha? Oo sir, 1 year na sir, tingin pamangkot yun sa barangay. Kung anong may solusyon, may sila may sinabat. Okay. Hindi matumat nga namon, di nga kami, di nga balay nga pikte, di nga parang hindi mga may makaperusyuan sa ba. Okay. Bali sir, pila ka mga pamalay ang apektado dra sa inyo? Sir, pila ka mo kabalay ara nga lubog sa baha? Bali sir, 3 kami na di sir. Ang isa gani sir, narumpag na balay nila di. Wow. Okay. Titong ko di sir sa pagbaha, kamusta sir? May ang lamok, hindi hamak da or nag-permiso man sa inyo? Tama na sir adlaw ang lamok din lamon sir tamo na kulba ko kay stagnan ganyan mo itom ng tubig sir. Okay. Bali, 3 kami di sa ang sa tubang apektado man Okay, so bali kon sa dalan kanya mayor pasulod sa inyo nagabaha ni nga daan niya? Oo, ay na sir pagmala. Okay. Alin last year. Sa barikon kay init giriya sige magapon niya baha gri sa inyo sir. Oo. To sige di sir sang grabe Dili dugay ang mga ginubra namon nga kawayan dili dugay guba naman ti sipa blati paglubog din niya masaligan tubig ay tom niya. Okay, bisan abi sir sa latayan. Anong barangay way man nag-amot abi or nagbulig abi sa inyo nga pamukpok na da sa nga sang latayan nyo? Wala sir. Wala siya na-provide. Diba hindi siya unali pilang utang pa rin naman para ma-providean naman sila dyan naman na lang kami nga masipte lang siya ba? Wow. Na mayagyan kami. Basos kaluoy man Okay, pero may mga kabataan kung sila mga gagmay abi or may mga kauturan kamo abi nga daw may edad na prone abi sa beratian abi or may ginabatsa? Wala sir, pero sa iping ko sir may ara sir. About delikado ni sa mga maring prastada kiti lamok di hamak posible magkating dira abi o kon may tigulang nga bariti anonda kon basi kon hindi man baho ang tubig sir. Gano daw may laway na sir okay. Iway man sinakit inyo nga tiyan at sarabi nga kon muna may baho abi ang tubig uway man sinakit sa inyo abi ka magnalain pamatsyag nyo. Kung nalaw sir, tinagnan ng bulong iti, wajin mo sir, igawlat lang sila sir, sir, action. Okay. Sino ganing kapitan na ganing sir sa barangay? Si... Nandala nga sila. Okay. Sino ganing kapitan ganing di amo na mga K5, si Sir Parikoy. Si Cap Muroy sir. Si Cap Muroy, sa kapitan sa barangay San Jose, no sir no? Oo, San Juan. Okay, San Jose, San Miguel. Sir, may panugyan ka sa iya nahanungod sa reklamo nyo dado kung nag-istorya na ilang ka mo kung para sa imo do ay ginsang tupa ni pero ba si dari sa aton sir may panugyan ka sa iya? Gani masolusyonan na yung problema direct yung ang taga dito nagambal mo lang ang inyo mo lang yung RC5 sinapabot lang mabulig siya dito sa amon. Maikot yun Okay. Nabagulat na may matabo pati sa amon kap ang amon yung sistema kabudlay sa mga buhay kaya amon yung sitwasyon amon almost 1 year na. Okay. Maglala pa gini.
Okay. So balik sir, anong hambal sang DPWH sa inyo? Dabali nakakadtog rin taga DPWH dira. O ti hindi sila makano sir kay bangod sa barangay ni sir ano. Gaman ha. Pangayo lang sila sang ano sir, sang RC5 sa barangay. RC5. Ano ina sa sir? Bali para sa drainage sir nga brown diri sa amon sir. Wala na naulat nila. Okay, RC5 okay. Pero anong response ang barangay ko no sir? May update ka mo? Na send man namon tanan sa barangay sir. Pero wala man sila sir ka-response sir sa kagawad yung send. Okay. So bali ti ara nagali, so bali ang DPWH karon nagahulat na lang ya. Nga simintohon lang inyong dalan o nang palibot da abi mo na. Bali solusyonan ang drainage sir, basta solusyonan lang din na magtubig. Okay, bali din na pagsimintohon okay lang. Baling drainage. Wala lang tubig. Okay, so baling drainage ya target abi mag-clear makalabay ang tubig, agad niya hindi na magbaha sa inyo. So ara gali may taga DPWH gali. O nakalabot na siya pero hindi sila makaproceed. Gayiti ang barangay siya lang wala siya ng aksyon sa mundi. So bali ang barangay kunong wala nagahulag do mo na. O na do mo na sir. May daulat na sa RC5. Okay. So bali yung taga DP. Okay. So bali na storya nyo gid ang empleyado sa DPWH da sir. O sir, kag may ebidensya yung sir nga i-send pa sa inyo daron sir nga amon ang reply sa amon sir. Sige. Oo, i-send mo lang na sir ebidensya gud nga ma-post naman pa ibalo nga ti ara gali ang DPWH nga naga-initiate man agud nga mabuligan kamo dira. Pero with that basic ko needed man ang coordination sa barangay mismo. Oo, na amo na siya sir. Okay. Ang lote da sir hindi man private property abi no? Baling siya piyak sir private property pero sa amon dia sir ya. Dire sir ya sa amon dia sir compound liba sir. Inyo ginada ya. Oo, dari sa amon dia sir amon ni na dia mga area. Pang moto so liba compound. Oo. Okay. Sige, sir, sa liwat ti amo ni palabot naton ang reklamo ni kay Kap panawagan sila naton di kay ti subong do ginakulapos sa kita sa Sempo sir. Pero sir, Parikoy, sir madamo ka salamat sa Sempo nga ginhatag sa amon bisan niya aga pananawag kami sa imo nakadisturbo kami sa imo pasensya. Importante ti nabatian ta sir ang inyong reklamo sa inyong barangay dira. Sir Parikoy, thank you gid. Good morning. Happy Father's Day sa imo sir. Thank you man sir. Happy Father's Day man. At least subong boss yung minsaron mga kabay lang masolusyonan na. Mangutsin nyo. Yes. Sige sir. Thank you gid. Good morning. Thank you sir. Good morning. 5 News FM Live Report. Nabatian ang pahayag ni Sir Parikoy ang tagreklamo dira sa may barangay San Jose sa may Banwas ng San Miguel. Sitwasyon ni nato isa ka distansya sila isa ka 2 metros pakadto sa ilahagikan sa may highway pakadto sa sulod sang ilat dito nga mga puruyan ay abaw ang ilang sitwasyon to mga ka-K5 baha ni no baha siya sa nalipat kita nga mag-send sa mga materials do kanamit kini hanuto na mo nga mga kon matuod no ining nakakadtog man to ang DPWH pero tiba padara sa ebidensya dito sa share sa aton ako nyo mapakita sa aton no may mga response ang DPWH kay tibi sila mismo daw nagpapadala sila no sa taga DP agad nga ti masolusyonan ay ning drainage system nila nga mutaning pag-asa nga makasuyop sang tubig baha sa ila ti amakon mo masulod niya sa malapit-lapit isa ka tuig mga kabyanan ining pagbaha sa ila da no. So makita naton sa video ginpadala niya mga kabyanan sus hamakon mo ka brown may itom-itom nga tubig may tatlo dito ko ng mga balay mga kabyanan nga ti isa to ko no nga daw lapit na lang dito yung magrumpa kay ti tungod sa pagbabad para sa tubig mga ka-K5. So di pa paano na lang ni karon ang pagsinarayo sa ngaton yung mga kauturan kung hindi ni karon masolusyonan. Mabudlay mga ka-K5 nga mabudlayan kagani nga balay mo nagatubog ako ara gani nagatagon sila no. Ara gani sa dagat nga nagatusmaw na nagdayhan kung balay mo ara iya sa may lamawan ara dra sa may tagon sina nagabaha-baha da. Asang una nga patawhay darang kunong ilang nga mga sitwasyon nga wala sang baha da
mga kabataan, siyempre makalumbayag, makalagulagaw, maka-exercise, makalakatlakad sa dalom da. Makaturo-tambay ang mga kauturan nato, kay mapahangin-hangin, no? Ito damo sa mga kapunuan dira sa balay ni Sir, sa ilang compound dira ni Sir Paricoy, dira sa may barangay San Jose sa Banwasang San Miguel. So muning napalabot yang reklamo diri sa aton kay hindi man siya magpalabot ang reklamo kun ang reklamo yan kay na nakalabot na sa barangay. Hindi ni siya magpalabot ang reklamo sa K5 no sa Family Wilo para solusyonan ni sa barangay tani Okay, ti amo ng barangay amo ng tani amo ng darangpan diri sa mga kauturan naton nga makaisa sa main o pinakauna abi no nga institusyon sa gobyerno or nga makahatag sa solusyon sa ila ora mismo. O kalikisay man manigar nga mayara sa mga barangay official abi nga mga kabalan man pabungol-bungol kati tapos sisyon puli kaon tulog pamahaw. No? Amo ganing kisa nga ti hindi taman manigar ni sa ila hindi halos tanana ti amo ning iban nga ti abiya sa pagkakagawad sa pagkapitan abi ti sisyon lang gapro pamati kag pamahaw man da abi Tijote lang abi kada adlaw so magpahangin-hangin pero kung aircon sila nga mga barangay hall o di gani isa dati laban kotso-kotso So naman yung mga sitwasyon din sa pamuluyo sa inyo da sa barangay San Jose San Miguel yan palapot nagrin sa inyo da isa nagrin katuig ni mga kabyanan yan ang solusyon nyo ni pabayan hindi pamuluyo nyo nga magkaladinggi di tungod sa tubig nga wala wala submerged na abi or wala nagahubas da mga kabyanan. Pagkalaway sa kainit gabiti ang init to ilang palibot yan nagabaha sila Ikay according kay Sir may tupad da sila nga private lot sigigin pasarado ko nung alagyan dara sa drainage system or sa drainage sinada nga mo nang nagasuyop kung kaysa mag-ulan-ulan amo nang nagasuyop sa tubig dira nga nagapundo or nagaagi sa ila karon kagin pasarado dira karon mga kabyanan sitwasyon nila ti lubog dubos tangkong na tanawa lang sitwasyon nila sinong malipay ng balay mo nga ara kaganit sa patag nagpatinok kaganit balay mo sa patag kay ti uluyag ba yung maglakat-lakat sa simentado kag mataway nga dalan ay gen baha kada imo yang bisan mo nagainit ka baha ka kay tiway idigan sa tubig dira. So monitani ang kabarakaning sunod to kay Sir nakapasa naman sila kuno nasiling niya kay nakakoordina sila kuno sa taga DPWH na pero ang response kuno sa DPWH si kapitan na lang kunong o kon si barangay na lang kunong ginahulat da nga I don't know kung anong ginahulat pa nila pero ang response ko ti ang barangay na lang kung ginahulat niya agod nga ti mahulag na ining pagtrabaho o ang pagsolusyon sa drainage so kunya makailig na ng pagbaha o mga tubig baha da sa ila mga K5. Sa komunitani mara na mga kabinan ang kay Sir pagiging concern niya sa pagbaha dira sa ila sila pa rin nagimo di sang lalatayan nila okay man adagyaw ba nga ginatawag pero basi kon sila day Sir pigado man nga siling niya to pinangutang pa ni ko nung inang mga latayan nila mga kawayan dira mga K5 so ulit dan taman bisan nga atuod nimo ang so kabaga may naperwisyo sobrang mga kauturan naton pumuluyo ta. So kanang reklamo respondihan tani naton. Pamatian naton. Okay kon may balat sagod gimang kamutan aktuhan ta. Hindi ta ba pagpabayan mga pumuluyo naton. Ginboto ko na gani kay abi sa mga kauturan naton kamoy may kapasidad, kamoy may kaalam, kamoy may hibalo kung anong dapat i-solusyon kung may mga problema sila. Hindi nga ko na pagbutang nanda sa inyo amo na dayon ang pag-akto nyo sa mga reklamo ang inatawag nga leadership sa barangay hasta mistranto nga ara kada baguhanon ka man o kung dumaan may kabalo ka tani mag-initiate sang effort, kabalo ka tani mangita sa mga solusyon sa mga problema sa mga barangay. Kaya kung barangay official ka man nga kaugalingon mo, hindi ka kabalo maghimo sang solusyon sa imo nga mga problema, hindi mo makayo ang imo kaugalingon, hindi ka na magpadalagan sa barangay. Kaya ti kaugalingon mo gani, hindi mo makayo mga problema mo gani, problema pa sa barangay mo. Amo na lang punto da.
Sa gamay nga bagay, hindi ka gani kamot na sang gamay nga lamutan para sa imong pungnuyo nga apektado. Ilay, sus. Mapadlagan-lagan ka pa mo. Hindi naman meter, Dodoy. Hindi mag-meter. Kung hindi ka man kay stroke, magkayos, problema mo. Pagtulog, ilang DTX, coffee mix, kaya nakakape ka na, naka-detox ka pa. Kaya ang pagka-leader sa barangay iya, wala na ginatakos mga ka-K5 sa may kwarta ka man kung wala, ginatakos niya sa kapasidad, sa pag-antos kapag sa incendi sang problema sa sitwasyon sa imo nga pumuluyo. Na kung hindi kaya kagwanta sang problema diriya sang pumuluyo nimo, kaya ikaw ginpili nila, kay kabalo sila, kagasalig sila sa imo nga kapasidad, hindi kaya maghala ka meter-meter, manda balaya padalaga na. Ano karon niya kung katapos ka, tapos kung short tempered ka, malipot imong pasensya, tapos kung parabutan ka sang reklamo, makumod-kumod ka magpainitan mo sa ulo ang pumuluyo mo nagareklamo sa problema nila sa palibot. Hindi mo na, no? Para mag-infer man to sa side sa mga kapitan, aton nagakomentaryo kita sa mga kung kaisa hindi man niya madula, hindi man niya manigar, pero hindi niya indirectly or hindi niya directly dito sa barangay, no? Pero amo na kuhaan sa naton sa side niya, god niya maatagad man sa ginabahin. So ara aton nga tika komentaryo kita sa mga iban nga mga barangay official nga mga kabalan nga daw sa mga panit nila, daw sa mga buhaya bala, no? Mga buhaya. Sa mga ka-K5 naton mo kanami panitan na istoryahan, pero tino nagakulapos sa kanilang tiyempo, nagakulapos ng atod nga oras. Hasta sa sunod naman nga Domingo nga adlaw mga ka-K5, no? Good morning kay Ma'am MJ Dimet. Good morning Sir Aaron Rifoyo, kay Sir Benny Hermano. Okay, sa mga ka-K5 naton, maraming salamat sa pagsubaybay sa pagupod sa aton. Sa reklamo mo sa K5 subong adlaw sang Domingo sa mga tagpalamati naton, no? Happy Father's Day sa mga tatay, papa, daddy, no? Sa tanan nga nagatindog nga tatay, kag nagapatatay-tatay, kag sa mga manugtatay. Di ba ka K5 Loren? Happy Sunday sa inyo, mag-enjoy ka mo sa mga magpangalipa. Hindi pagpamin sa ang problema sa pata pa kita, dapat happy lang. Kag sa ngalan na lang sa aton niya CEO si Dr. Amir Itang Uy, sa aton niya Area Manager SB-Elect K5 Reyes Peao Malay, kag sa aton niya Station Manager K5 Enrico Topasurita Jr., kag ako naman si K5 Aaron Rifoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwala